Ginklaro ni Ahoy Mayor Jet Rojas nga wala siya nakabaton sang imbitasyon halin sa sangguniang panlalawigan na hanungod sa committee hearing Nobyembre 5, 2024. Sa interview sa K5 News FM Sara kay Mayor Rojas, iya ginathag nga wala siya nakatambong sa nasambit nga hearing kay tungod wala man siya may nabaton nga sulat o kung tawag suno sa ginhambal ni board member Carol V. Espinosa Diaz. Dugang pa niya, tama gid kasako ang iya schedule subong nga semana, rason nga madamo man ini sa pangkatuan agud maghatag sang serbisyo sa mga pumuluyo sa banwa sang Ahoy. Madumduman nga dismayado gid si board member Espinosa bangod nga wala ini nakapakita sa committee hearing angot sa mga ginaaligar mga armado nga kalalakihan nga nakita sa nasambit nga banwa. Suno kay Diaz nga kun tani tsansan niya na nga klaruhon ang nasambit nga aligasyon. Bukas man ang alkalde sang Ahoy kun ipatawag iniliwat kag kun makabaton sang sulat halin sa mga natungdan para pag-aatubangon ng mga aligasyon na tuhoy sa iya. Balita nga gikan sa banwa sang Ahoy, ako si K5 Region Arbat Bataanon para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, si Quinto Distrito, K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.